Ang nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kun cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub isa ka libo ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Nalipay ako tungod nakita ko nga malipayo na si Migolando. Tungod kalaslo na sila ni Rosela. Apang isa sinakadlaw, nakibot na lang ako. Sang ginsugiran niya ako nga nagpataban si Rosela sa iya nobyo. Matapos nga makuha niya ang iya sininga retirement fee. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, ambot ta siya, ah. Be, Diling? Ano ang natabo? Nagdala sang babaye si Sir Lando. Kagusto niya nga diri na maistar ang amo nga babae sa balay. Ano? Oo. Huben pang babae nga ina. Ti siling ni Sir Lando para nga maanad ang amo nga babae sa ulubrahon sa balay. Tudloan ko kuno siya nga magluto. Kag kun ano pa dira. Ti, nagpasugot man ang babaye? Oo eh. Wala pa gani eh. Abik mo kung sino na nga rinas ang puluyan? Amo gali, Diling? Wow, nagaugtas gid ko sa iya mo. Amo ina nga, diri ako nagpaamulya. Kinagainit gid ang ulo ko sa iya. Hamak mo, nga ginamandaran niya ako. Wala gani nagahimo sa si Sir Lando sa akon. Siya pa? Ayan ba tiya? To sa gaga siya ah. Ote, Migolando, sanong kasal ninyo ni Aspen? Wala na sang kasal nga matabo, Mig. Ha? Ay nga aman haw? Ginlayasan ako ni Hasmin. Na naman? Ay ates nga. Pero nga ginlayasan kaniya, anong natabo? Gusto niya nga pahalinon ko sinang Diling. Pero sinang Diling nga madugay na inasamon mo. Kag hindi ako maluyag nga maghalin siya. Tisiring ni Hasmin, siya ang mahalin o kon si Diling. Ti, kinanglan ko nung nga magpili ako. Ote, sino ang ginpili mo, Meg? Si Diling eh. Wala man niya sang sara si Diling mo. Kag hindi man niya makatarungan siguro nga pahalin ko sinang Diling, bagod lang nga wala sa maluyagan ni Hasmin. Ti amo to eh, nag-alsa balutan siya. Ay, amo gali? Amo ni may bingkong naman ko subong. Wow, kadimalas man sa imo sa babae, Mig, no? Bayan lang dami ka. Abi mo may gamin, nakadlaw ko na lang nagkakatabo ngayon sa kabuhi ko. Babuisit kita ni mga babae sa kabuhi ko, huo. Hey, daw kadimalas sa imo sa babae, Mig, no? Pero hindi ka magdula sa paglaom, Makakita ka mangyapon sa babae nga amugid ang para sa imo, Meg. Salamat, gid may gamin, Pero siguro, hindi na ako magpangita sa babae, Ibuhos ko na lang akong tinion sa pagnegosyo, Mig. Ati daw maayo pa, Migolando. Maayo pa ina. Migolando, Meg. Nakabati ka na bala sang balita parte sa dua ka babae nga nadula? Ha? May dua ka babae nga nadula? Oo. Amoy nang ginahambalan sa mga tao sa gwaan, no? Mga dua kuno ka babae ang hinali lang nga nadula. Kag subong ginapangita sila sang ila sini mga ginikanan. Ay,
Di sino mga babae nga inamig. Nalipat lang ako mamangkot sa ila mga ngalan. Kaginang dua ka babae ko, no? Mga babae nga nag-apply sa ginatawag nga wanted wife. Ano inang wanted wife mig amin man? Daw isa ina ka programa sang isa ka magasin. Kung sino ang lalaki nga maluyag makaangkon sang asawa, hindi dira makaintra. Kagamuman sa mga babae kag atong dua ka babae nga ina nag-intra sa amo nga programa. Kag nabalitaan nga nagpakikita ina sila sa lalaki nga nagapangita sang asawa. Te, Apang wala na kuno sila makabalik. sino ko nung lalaki ngayon naman? Si Arsenio Advincula kuno ang ngalan. Arsenio Advincula? Amo kuno ina ang ngalan sang lalaki nga nagapangita sang asawa. Apang suno sa kay Arsenio wala man kuno sang babae nga nagpresentar sa iya nga mangin asawa niya. Amo gali mig. Ti, ano man, nadula giling duha ka babae nga ato? Amo na gani subong ang ginapangita sa mga pulis. Kay man nagreklamo ang ila sini mga iloy mo. Amo gali mig. Oo. Pero abi mo blamig amin, nagaplano man gani ako nga mag-intra sa among nga programa mo. Para blang makakita na ako sa ngakon maging asawa. Apang, hindi na ako magpadayon mig Kay basib lang kung maumid pa ako sa among nga gamo Ay Jesus, amo gid meg. Maayo ang desisyon mo nga ina nga hindi ka nila mag-intra. Maayo nga desisyon ina amigo lang nila. May sugid ako sa imo mig amin. Abi mo, may babae ako nga nakilala dito sa malayo nga banwa bala. Nga ginadulungan ko sa abuno. Nagadulong ako sa abuno dito sa mga mangunguma. Kag mig amin, na-crush kita ko sa iya mo. Pero basi migulan to. Basi ko na mumlagyapon na maabtan mo. Basi kung bayaan ka man niya. Hindi mig Lain niya si Maris, mabuot siya. Kaga magulang sa sakon sa 5 katuig, mig. Ay, amo gali, meg? Kag daghang panay na kami nga duha. Ti mapakasal kami dayon, kag nagpasugot man siya gani nga mag-upo diri sa akon. Para nga makita man kuno niya ang akon nga balay diri. Ati, mayo ko na mumigi. Basi amunan ning katumanan sa hando mo, meg. Na makapangasawa ka. Kag makapakasal ka? Oo, matuod, migamin. Bisan magulang sa akon si Marisa ni makatuig, pero okay lang Amo na nga nagapatigid ako, mig, nga hindi siya magtinunto. Kaya may edad siya sa akon mo. Ati daw mayo man na, meg. Daw gusto man na ang ginahambal mo. Ote, saan mo sa dalon dire? Hindi na mahibalaan, mig. Makahibalo kagit sina Kay ipakilala ko gid ikaw sa iya dayon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin siyang nagligad. Natingala ako kung nga ang wala ko na makita si Migulando
nga nagalabay sa amon balay. Ginpamangkot ko si Tasing, kaginsugiran niya ako, nga ginbayaan si Migulando sa niya asawa nga si Dalisay. Ginkadtuan ko siya, agud magpangusisa, kag nakita ko si Migulando nga nagahilibion. Amo na lang ang akon kaluoy sa iya. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Te, ano ang siling ko sa imo? Kundi matuod. Ginbayaan siya ni Dalisay. Ay, oo man. Abi mo bala Tasing, bisan ako. Daw sa hindi man makapati. Nung naluoy gid ako kay Migulando. Naluoy gid ako sa iya. Ginbayaan sa ni Dalisay. Mas gwapo abi si Homer mo. Kag si Lando ya, tigulang na. Amat-amat na nga nagahuyos ang iya nga panit. Gusto kagid matuod, mig amin. Gusto kagid. Ginbayaan matuod ako ni Dalisay. Apang kadamo pa man sa babae nga naluyag sa ako na. Ay, amugid Migulando, amugid. Kagusto ginayang pamatod mo nga magmubuon ka na. Malimtan mo gid na si Dalisay. Kag isa pa, may itsura kaya. Bisan matuod may edad-edad ka na Migulando, pero ti gwapo mangyapon. Mig, may isugid bala ko sa imo. Ano'y na, Mig? Kilala mo na si Rosila? Sino nga Rosila naman? Inang maestra bala nga laon. Man isa ka na namangkot sa sakon. Kung bala, suplado ka? Oh, matuod ka, Mig? Te, anong ginsiling mo, Mig amin? Ate, ginsilingan ko iya nga maayo kaya nga tao, kag mabuot. Oo, Meg, sa pagbanta ko, may crush sa imo si Rosila. Pangaluyagi bala? Ate, tilawan tabi, Mig. Lando, wala gid ako maguna-una nga mutual galing aton ginabatsyag sa kada isa. Oh, matuod, Rosel. Badugay na gali kita nga nagahigugma sa tagsa-tagsa. Uti, ano karon ang plano naton sa palaabuton? Mapakasal kita. Pero wala pa kita sang gastuhon nga kwarta. Nagapamirde pa subong ang negosyo ko eh. Ay, hindi ka lang magkabalaka ah. Madali na lang ako mag-retire. Makuha ako ng akon nga retirement. Kagkadako balasad to. Ha? Matuod? Amo lang tong aton nga ipakasal ah. Ate, sige. Ikaw may balo ah. Pero mga pilaihan na magkubra mo sa retirement mo man? Siguro, mga 2 milyon. Ate, okay na. Sige ah. Mapakasal kita sa madason nga tuig. Bao, Migulando, congrats gid sa imo ha. Bao, nakaibalo ako nga malipayon ka na subong. Amo matuod, Mig. Amo matuod. Madali na lang amon kasal nga duwa ni Rosel eh. Kag malipayon kami, samta nagahulat kami sang adlaw sang amon kasal.
siguro pinakatibalas ka lalaki sa ibabaw sa duta mo. Uy, nga, amo sinang ginapangambal mo Migolando man ah. Mig, nadula si Rosila. Uy, Matapos nga makuha niyang iyang retirement, may nubyo gali sa kaiban, Mig. ano? Wala gid ako maguna-una. Kabalan sa ganang klase sang babae, Mig. Gipasalig lang niya ako sa wala. Uy, matuon mo lang ginhambal mo ngayon na Migolando? To sa hindi man ako makapati ba nga mabuhat niya ina sa imo? Daw kabuot man sina sa iya, Mig. Mabuot imo nga. Sulod-dukot gali, Mig. Ay, ate, pero mayo na lang ina ah. Kaysa mas temprano, nakilala mo sa dayon, Meg. O matuod, Mig. Total, kadamo man sa babae, ah. Hindi lang kay sa babae sa ibabaw sang duta. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo!